Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-29 nga pitsa sa bulan sang Hulyo 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang okslang kita sining mga inoras mga kaaksyon kay kabudlay kundi mag-okay pa-okayhon tagid no kag dapat masunod gid kita kung anong mga patakaran sa health protocol ginasigahom nga by August 1 mag-effect na naman daw mumanang gyapon at GCQ with heightened restriction ang mangin category diri sa syudad sang Bacolod while sa Negros Occidental GCQ na naman mga kaaksyon no? At least sundon talang ko na no mga health protocol kag ang mga pagbakuna diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Sige man ang vaccination subong sa mga venue sa mga kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa way pa makapabakuna. Ipaglag na kita sa ginpatigayon sa aton nga syudad para matigayon nga maskidyolan kamo mga kaaksyon amon sa kanginan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Kamusta kamo sa sining adlaw mga kaaksyon okslang sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag sa Oriental side man. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa bugos nga riyon sais nagapangamusta kami sa inyo sa sining udto while nga panyaga na sigurong halos kalabanan ni nakapanyaga ng iban siniga timo-timo pagidman. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man nga ti congrats sa mga kaaksyon ta bangod si Yomer Marshall ang nagdaog sa sining quarterfinals batok sa taga Algeria sa padayon nga Olimpiada. Mga kaaksyon ti ginahimo dito sa area sang Japan, no? Ginasigahoman nga basi makaisa pataka golda, basi pa man lang magkatigayon matapos nga ti ang isa sa mga nag-gold ang nakapauli na. May iban nga daw nabutang sa daw yamuhat nga klasika ay nando nga sitwasyon niyang tanan na lang may mga nabalaan pa gimo ay sus di ko lang pagimit lang daw sa kabudlay man nga sitwasyon ning ilang ati part man lang sang ila sining advertisement sa gihapon nga yamuhon pa ni man daw hindi magkalaamuhaw. Sige congratulations sa mga kaaksyon ta nga ti bisan pa sige sa gihapon man ginhimo nila tinapay mo ay kabudlay sang ay mahatag ka kung may ihatag ka kay Hidilin Diaz na ihatag na lang di kay damo pa Ricobicos damo pa intro nga daw hindi magklamo ay kanami pang ay sus di lang masakit mamuyayaw, di mamuyayaw ta sa sining mga tao nga ang ila ginauna lang nilang ila sining nga ripatamyaw kamo nga mo man gyapon sa inyo man gyapon matupa ina way gid ginanlisar sang ay sus Mariones ti kundi kwan sila subong sang mga tao ay hindi maintindihan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras. Amakin mo nang maisa ka na gid lang ang piyak-piyak mo tangan mo pa daw piyaya ay naano nga sitwasyon ning ilang doy ginimo nila kaladawan yung isayaw. Sige sa karon dugay mga kaaksyon ang balita gikan dra sa Kapitolyo aton hibaloon sa kay Aksyon Marlon Hinovia tig palanyaga na wala pa sa gihapon sang timok sa probinsya. Tabo sa probinsya daw naghipos ini sila tig palanyaga na pero wala pa sang mihoy kag mihay kung ano ang mga balita dra sa Kapitolyo Provincial. Nanong natabo sa Kapitolyo Provincial naghipos sila ato na hibaloon karon upod kay Aksyon na Marlon Hinovia
Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, regulasyon nga ginpatuman sang syudad sa idalom sang GCQ-HR, wala na sang matabo nga pagbago umpisa Agosto 1, tubtob 15 apisar sang executive order nga natala na ipagwa sang alkalde sunod sa kay City Administrator Emang. Samtang sa BCPO naman nga balitay, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, supply sang shabu sa syudad sang Bacolod nagdubo ikumpara sa nakaligad nga bulan suno sa pamuno sang City Drug Enforcement Unit sang BCPO. Kalakip man sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, pastor sa syudad sang Kabangkalan ginlutang pilason. Kapulisan sa probinsya matamat nga nabakunahan na ininggin palayag sang provincial director naton diri sa probinsya. Samtang sa balita sa Patrol Zero Backlog Priority Target sang bag-ong tagpamuno sang RIAS o kun Regional Internal Affairs Service diri sa Rayon 6. Kag ginabulubanta kapin sa 50 mil nga balor sang pagkabutang na sunog kaina sa Abada Sky sang kagahon. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:56, pila lamang ini sa mga balita nga dalonta sa sining nga udto, samtang panyaga kag nagatimo-timo kamo sa sining pagpangalagad ta. Kay balo kita, las 12 na dugay-dugayo, 4 minutos na lang kag mag 12 o'clock na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tadra nga yara sa Facebook page, nag-likes kag nag-share sa aton sining program, karon dugay-dugay lang i-like lang kag i-share ang aton sining programa. Sige, sa mga kaaksyon tadra nga nakatutok na via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga YouTubers ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Ayo sa mga kaaksyon ta, daligid lang kaya rin ang resulta sa small town lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes, ika-29 sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta sang STL sa sining adlaw 17:30, liwat 17 and 30. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige sa mga kaaksyon ta nga nagka-tune in na diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay. Hatagan tanay talopangod daligid lang kay ma-open ta na isang aton sining mga kaaksyon nga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos. Sige, happy birthday kay Reverend Father Felix Paskin, no? Karon nga adlaw, happy birthday Father, no? Sa kay Vanessa M. Mayo, may lang pamati Vanessa M. Mayo dara sa Minnesota State, no? Thank you gid bugtaw pa sa subong ba. Ayos thank you gid Vane. Ana Senoro, present man siya, and kay Mr. Ronnie Mananghaya, Martin Aliling, kay Diding Alohamento, Robert Roma, Cherek, may lang pagpamati, pangamusta lang siya, no? Tamiyaw lang siya sa taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Banwas ang Morsya.
Sakay Morin Munin Kasoyon listening from Silay. Thank you gid Munin Kasoyon. Jocelyn kay Iboy Sarabia dira sa La Castellana. Thank you gid. Jimmy Oliveros Latido sa Purok Kawayanan, Barangay Mailong, Bago City. Salamat gid Jimmy Oliveros Latido, no? Kay GR Tingson, Junior Tingson sa Taytay Rizal. Ga pamati man sa si Raquel Villafuerte Martinez. May lang pagpamati kag ra lang sila sa Barangay Langilan sa Puroksay sa Tasoy Farm. Ga monitor lang sa imo adlaw-adlaw. Okay, thank you gid. Salamat gid Raquel Villafuerte Martinez, no? Chofilo Espanyola Jr. may lang pagpamati and sa kay Elias Bandada, no? Thank you so much gid sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Rinan Lindayaw, salamat gid dira sa okay, sige. Thank you gid Rinan Lindayaw. Marilo Lumawag, salamat gid. JR Mainit Rihon, Noel Omania, may lang pagpamati, no? Kag ano ni tamyaw lang kay nanay ga monitor gid sa imo adlaw-adlaw si Henret Omania. Thank you gid. Rochelle Fulgencio Susana dira sa DSB kag Barangay Yoga Family, no? Rochelle Fulgencio Susana sa kay Mary Jean Saludares and Saludares family sa Pontevedra, no? Jerry Limaco, may lang pagpamati Jerry Limaco sa kay George Gargasiran, salamat gid. Kay Guevara Howard, no? Gani man dagsa ko ng mga buhaya sa city. Ayos thank you gid Howard Guevara, no? Okay. Kabuyong gid ni nga klase ka tao ay baylang da sila. Sakay Imbongjo Campo, may lang pagpamati Mutoy Bibi sa Sunshine Valley, Barangay Estefania. Salamat gid Mutoy Bibi, no? Kay Ray De Leon sa Bukol, ay kay Bukol Bruno kag ni Ricky ga monitor man si Ray De Leon. Ayos. Sakay Jel nga Buen Kotsilio Talipan. Thank you gid. And Jonah Basia Orais, Barangay Agboy, Kanduni. Neil Brian Balawes, salamat gid from Himamaylan. And Romina Asibido Membela, no? Dira sa Barangay Vesta Alegre, no? Romina Asibido Membela, Barangay Vista Alegre. Ayos. Rosindo Monreal Ireliana, listening from La Castellana. Thank you so much, gid, no? Rosindo Monreal Ireliana. And Romina, okay, sige. Nabasa ko na to. John Resicio, thank you so much, gid. Gian Resicio. Kay Migs Migs sa Netherlands, thank you so much, Migs Migs, no? Ayos. Dali tabi kung may reading. Dali lang ha. Kay hindi ko ma-open diyo. Ano natabo naman. Sige Ayos. Sige, karon naman ng iba na. Dugay-dugay, mahinang kalaban. Sige, i-likes lang kag i-share ang ato sininga program plus ang inyo sininga mga mensahe. Karon dugay-dugay. Alas 12, 3 ng aton oras. Standby mga ka-aksyon. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon, aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon, aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon, aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon, aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon, aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampi. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na aton oras. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid kinanglantalan.
time, las 12:09 ang aton oras. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Mangisayod ta kay may bag-ong pamuno subong ang Rias, ang Regional Internal Affairs Region 6 bla. Zero baklag priority target sang bag-ong direktor sang Rias sa Regional Office 6 kag maki-update ta sa sunog to nga nagluntad sa Abaday Sky kaina sang aga mga kaaksyon. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex antes matapos ang tuig 2021, dapat wala na sang backlog in relation sa mga kasong ginayatan sang mga kapulisan sa idalom sang Regional Internal Affairs Service diri sa Western Visayas. Muni ang nagapanguna nga prioridad karon ni Police Colonel Calixto Mabugat ang bag-o nga bag-o gid lamang nga nagapungko, actually Action Rex sa third time na ini nga nagapungko bilang Regional Director sa Rias Action Rex matapos nga ginbuslan sini si Police Brigadier General Roger James Brillantes nga nag-retired tinalikdan lamang July 26 base sa compulsory retirement ukon na compulsory retirement age, no? Actually 34 years and 11 months si Brillantes nga nagpangalagad bilang miyembro man sang Regional Internal Affairs Service. Now Lunes nga adlaw Action Rex, that was January or July 26, nag-turn over kanday Police Brigadier General Brillantes kag si Colonel Mabugat and diri Action Rex sunod diri kay Mabugat, and of course sa pagpakikaungot manaton kay General Brillantes nga 2016 gali nagpungko na si Lieutenant Colonel Calixto Mabugat bilang Regional Director antes ini na promote nga full-fledged colonel. Tapos na-assign sa ibang nga lugar, I think dito sa area sa Mindanao. Nag 2019 balik na siya as Regional Director, antes gin-assign naman as Chief of Staff sa Internal Affairs Service dito assign Action Rex sa Campo Crame. And 2021 liwat nakabalik as Regional Director, actually last Monday lang, si Colonel Mabugat Action Rex. Now isa diri Action Rex gina-istoryahan kagati of course base ini sa pahayag ni former Regional Director nga si Brillantes. Maayo ini kay kung ara ka sa Region 6, ara ka sa Region 8, ara ka sa Region 10, qualified ka na for Police Brigadier General. Subutin ka nun, career promotion gali ni Action Rex. Kay ti, ara siya sa Region 6 mo, ti timing ni Action Rex nga may nabilin pa, nga duha ka tuig si Colonel Mabugat, ti tsansa. Duha ka tuig nga? Nga antes mag-retire. Pila na sa Subungaw? I think mga 54 na. 54? Oo. Ti tsansa Action Rex nga career promotion ti soon to be. Ang requirement gali Action Rex kung ara ka sa Region 6, Region 8 kag Region 10 duro sa iya. Amo ni ang isa sa nagapanguna nga requirements antes ikaw ma-promote bilang Police Brigadier General. So soon to be Action Rex maging general na, no? Now como nakapungko na ni siya Action Rex ang iya sining prioridad sa karon kag ang mando sini sa tagsa ka mga provincial chief o kung provincial director sa PIAS sa Western Visayas dapat wala na sang mabilin pa nga kaso sa tagsa ka mga probinsya kung ang paghahambalan administrative case on the part sa mga kapulisan dapat antes matapos ang tuig 2021 wala na sang backlog Action Rex. Nagapangabay man si Mabugat sa mga pumuloy nga kung mahimo, kung may mga problema sila, reklamo sila, pwede sila Action Rex nga magpadulong sa ila sini nga talatapan ang mga pumuluyo para magreklamo against sa isa ka particular nga pulis. Inaiya kung may problema kag subong man pwede man sila kakadto sa iban ang isang napulkom o kung na-pleb. Naugin man duan man ni Mabugat ang tanan nga mga miyembro o kung na personnel sa Internal Affairs Service nga dapat tumanon
ang mga direktiba kag ang memorandum ngaya sinig ginapagwa especially sa tanan nga mga Pila miyembro. pang kaso sa bugos nga regional? Usisa pa ni sa karon Aksyon na Rex kumo bag-o sang kwan pa lang siya, Lunes pa lang Aksyon na Rex nakapungko. Okay. At dapat amo ning ginapausisa man sa kabilugan nga riyon o kung sa Western Visayas Aksyon na Rex. Ariyo ang pahayag ni Police Colonel Calixto Mabugat. Ang sa pulis ang operation sila, ang internal affairs service, kasulot na lang na yan pag makita naman na violations. If ever may violation during the conduct of operation and it falls within the mode of proprio powers ng IAS, imbestigaran gid-gid. Kung involve ang mga kapulisan, sir. Precisely, kaya internal affairs, so mga police gid ang involved. So siguro sa mga tumuloy naton kung may na-complain sila sa ilang kapulisan, tapos nila direct sa internal affairs service or sa NAPOL form or sa FLEP, which nga so masyad nila accessible man sa ilan. Sir, ano mga plans and programs para sa Internal Affairs Service, sir? 3D disposition of administrative cases. So, dapat mabilisan ang pag-dispose, pag-imbestiga sa mga kaso nga ginakapan sa Internal Affairs Service sa aton mga respondents. At the same time, ang atong programa, pag yung gusto natin, tinatawag natin na zero backlog. Bali, pag at the end of the year, dapat talaga mga kaso sa current year, for example, by December 31, dapat wala na kita sang kaso pa mabilin sa susunod na tuig. So, speedy disposition of administrative cases, at the same time, zero backlog of admin cases. Among inang tutukan natin. May mando ka on the part sa aton mga kapulisan, especially sa pagpatagayon sa red spot aiming inspection, sir. Actually, bombarded naman na sila sa memorandum and directives. Pero mahambal ko lang, it's just to follow orders and directives. Para nga during the conduct of inspection, so wala kita makita nga violations, infractions on their part. Pag mas mayugid nga wala kita sang may makita at pag-iimbestigahan, meaning to say na mga pulis nato disiplinado at hindi na mga abusado. So Rex, kabahin kita lamang ini sa pahayag ni Police Colonel Mabugat. Sa dugang paginaton nga follow-up action na Rex, ginahabuluban ta 50,000 kapesos nga balor sa pagabutang umani nga natupok sa kalayo sa sunog nga nagaluntad sa Purok Progreso Zone 1 Abada Sky Barangay Vista Alegre diri sa siyudad sa Bacolod. Totally damage ang puluyan ni Roberto Habaybay action na Rex sa diin sunog kay FO3 Malyari nga partial damage man ang puluyan ni Lilibeta Alice. Din nagkaumpisa ang kalayo. Bali, isa ang totally, isa man ang partial? Yes, sir. Isa ang totally damage. Yato gani sino balay ito? Balay ni Roberto Habaybay. Habaybay? Oo. Kag ang partial damage, balay ni Lilibet Alice Action na Rex. Tunod diri kay FO3. Ano nga purok to? Purok Progreso. Purok Progreso Zone 1 Abada Sky. Okay. Sa area sang Barangay Vista Alegre. Actually sunod diri kay Malyari nga ini nga puluyan himo sa light materials din nagumpisa ang kalayo sa dapugan bala action Rex sa may kusina dampi sang paminimalay Habaybay kag naglagalayon nga naglapta ang kalayo sa bilog nga kabalayan din partial damage diri ang kilid o kun ang dingding abi sa nga puluyan ni Alice. Ari action Rex kabahin gid lamang sa nga pahayag ni Malyari. With joint efforts ng duwa ka station na nakpaning top 4 Action na Rex karon line na galito ito na ako ano. Anyway, ginapahayag man ni Malyari diri nga more or less 50,000 kapesos nga balor sa pagkabutang amo ning natupok sang kalayo. Report sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:19 ang aton oras no Santon Placer Balso panay pampakinis pampaputi sa aton nga kutis no pangkakaspunggo drink calls pikas-pikas sa guya.
kakinabang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, regulasyon nga ginpatuman sang syudad sa idalom sang GCQ HR. Wala na sang matabo nga pagbag-o umpisa Agosto 1 tubtob 15 apisar sang executive order nga natala na ipagwa sang alkalde suno kay City Administrator M. Ang. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ginapabot Aksyon next nga before ang August 1 may arasang ipagwa nga executive order ang alkalde pero tiang wa sini extension lang sa itong EO naging pagwa naman nagigat nga nagpaidalom sa Metro Bacolod sa ginatawag nga GCQ with heightened restriction o kung GCQ HR na regulasyon ti marumduman niya sa idalom sang iyagin pagwasag to nga executive order number 41 dirada stipulator ng butang ang pila ka mga restriction patuman kag sa meeting nila sinugid lang nga aga after na nakamateros la officially sa hard copy sa desisyon na gikan sa ilang ATF siling ganin ni City Administrator ang wala naging man sang ginsuggest pa ang taga-EOC kay Mayor Kulano ang mga baguhon sa idalom sa Executive Order number 41. So, sa Aksyon Next, EO man gihapon, extending lang sa implementation ng regional community quarantine with heightened restriction from August 1 until August 15. Why tayo assistance de? Why saan? Assistance. Ay malabutang na ko na ng assistance. Gaya si Presidente Duterte nag-approve sang assistance for low-income individuals and households sa mga areas sang Iloilo City, Iloilo Province, Cagayan de Oro City, Gingoog City, why diyang Bacolod yo? 1,000 per person or 4,000 per family from DSWD, Aksyon Art? Ate kay i-secure sila Aksyon Rex eh. Gani man. I-secure sila, ti kung mag-i-secure gurong Bacolod, basi madala sa 1,000. Pero mayon, dala na bisan na 1,000, importante hindi i-secure. Gani man. Kaya mga driver, mga hindi ko ng kaso, kagiban pag yun nga nagpangita sa hanap buhay, wala palang kabuyan sa kalyo kung dala nun Aksyon Rex. Now, sunod rin kay City Ademang, isa pa ginigin-discuss nila while the restrictions sinisay man gihapon na until August 15. Ang good news, sila nga sige-sigihon talang nga ang atom sila ginahimo na vaccination activity, vaccination na program kay ang Balita Aksyon Next, why galing Johnson & Johnson na nakip sa manugabot nga vaccine pero may ara kung hindi buwas sunod na may nadlaway maabot na Pfizer for Bacolod City kag additional na Sinovac vaccine. Aside pa sila, sa August, gina-expect man, ang gin-order niya sa city na AstraZeneca, galing nga, hindi pa niya mahambal kung pilagid ang exact na kadamuon sa ipadala din sa bakal sa city na mong gamiton parte o para iya sa vaccination activity. Yari si City Administrator, EOC Executive Director, M. Ang. The extension lang sa Japon, do pareho lang sa EO41, amo man na sa Japon, ito wala na gid man sang changes eh. Sa meeting namon kay ina wala man additional guidelines. We're following EO39, EO39 to 41. Balita extension, so we're expecting mapagwa pag una EO na daw mula na extending the quarantine status. EO41 gambal to nga up to end of the month lang. So kinala may EO for the extension. Pero mula na siya, wala kita major changes kita. Kita naman arriving allocation halin sa national government. May Pfizer, kita nga manag-abot na for second dose para sa second dose. Maabot, I think, pati was. Kag may Sinovac kita nga second dose man, nga additional pagit. Ano kadamo ning Pfizer, ma'am, nga kadoses? 2,340 pareho magyapon sa nagigad exact volume na siya. Ay gin-roll out to tanan as first dose. Ini naman subong i-roll out na naman niya as their second dose.
So bali ang Pfizer niya, ang isa ka vial, good for 10 persons. Correct, yes. Ang AstraZeneca kaya ma'am, ay pag-schedule no kung saan o ma-delivery ang gin-order is Wala pa. But definitely, Sa mga parayag ni City Administrator MR, so bago siya nagaparayon ng vaccination center, in fact, bali naman ganing kagabi nga maisa dira na ang duha ka mga mulak talining pagabuksan starting this weekend, pero isa gina-finalize pa dito sa Mandalagan man, hatagan man yung buksan man yung para sa... Isa pa lang ne? Ha? Isa pa lang ne among sa Golden Field na buksan? Oo, buwas pa? Buwas pa ni maumpisa, buksan? Umpisa buksan to cater sa mapabaksin Tingnan na tabawat ang Mandalagan niya, o ay lang dunganon na lang nabukas kay. Hindi kayo may kwan pa, may ako para pa lang na nag-arkila ng kontrata wala sa matapos. Okay. Sa lugar ko hindi man pwede nga ang tagiya palino ni Aksyon Rex ng kontrata wala matapos. Ako ito ginariglo nila. Libre mo na yung ginoffer mo. Damo man ba bakante da? Ha? Damo man bakante da? Ay, gali. Sa sunod sa mall. Bakante. Depende ka mo na ng bala. Bini na may ginatapos-tapos pa nila. Kaya nilibre man yung gina-offer sa mga mall diri sa Metro Bacolod. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo ko na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Artayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:26 ang atong oras. Kantuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Ini may kang tanan sa pastor. Maki-update ta pastor kuno nigin tiro sa Kabangkalan ho. Pilason ining pastor, no? Anong rason ni ayha, no? Do sa may simbahan paniniya ginlutang siya. Kag kapulisan sa probinsya matamat ng bakunahan. Yaring report ni Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian. Aksyon Rex nag-aguntos mo sa kasakito ining isa ka pastor matapos ka ginluthang ini dira sa may sitio Tabangka, Barangay Tan-awan, siyudad sang Kabangkalan kahapon sang Kagahon. Ining biktima din kilala sa kay Pastor Abner Navarro, 58 anyos, kag nagapangalagad ini siya sa Grace Baptist Church Action Rex nga siya man mismo ang nagpatukod sang simbahan. Ang mga suspitsado gintudlo diri ang mga ngalan nga Sanday alias Totong kag Nonoy Andan pagid lamang. Legal ang edad nga mga ini kag nagatulong man sa nasambit nga lugar. Action Rex. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Dennis Melgarijo, ang Deputy Police ng Kabangkalan PNP, ang ilang investigasyon nagagwa nga mga alas 12:30 sang Kagahon. Ining si Navarro, ining pastor kagupod yung bayaw niya nga nagatulog dira sa simbahan. Nakabatkan Dra sa gali stay-in da siya. Oo, dira sila katulog ang simbahan Luxembourg, hindi rin mga bangko na. Sa bangko sila katulog yung bago pa ng simbahan. So, nabatsagan nila nga may ara sang flashlight mula sa simbahan Action Rex. So, pagka siplat nila, nagplapanilag, nagtindog ining sa Navarro, agad usisaon kung nga may flashlight. Pastor siya sa anong Rio, Action Brian? Baptist Church Action Rex. Baptist Church. Grace Baptist Church ini siya. Ang ngalan sa ilang simbahan. Ang ilang simbahan, bago, ang palibot niya naka-grills ini, kitaon dito tama ang solid Action Rex. Kag wala pa sang perimeter fence lang na tawag o ng kunal. So, nagtindog ining si Navarro, kag magpanilag kung tani, natimot lang siya nga piniro, ini siya Action Rex igo gid sa kilid, di sumong di pa sigurado, ang yagin nga kaimpangan nga gina-check pa sang mga authorities dira sa Kabangkalan District Hospital. Sunod diri sa kay Gariho nga atong duha nga nagapag-flashlight, posible mangawat kung tani sa kagamitan nila sa sulod Action Rex. Kag pinalagyo ato gilayon sa pagtakusisa sang kapulisan atong duhagid nga mga andana ang apelyido sung si Nonoy kag si ining ngalang isa nga si Totong, medyo may record na gimana dira sila sa nga barangay nga mga nagapangawat kini sila.
o galing na hadlok lang abi ang mga kapulisan action direct ako ng mga pumuloyo nga magpanugid sa otoridad angot sining duha ka mga suspetsado. Aksyon, Brian, samtama na nila nag-paway na natulog sa sulod sa office church sa sinso sa barangay Dalawan, Kumapanan City. May sila patsagay nga nagpasiga sa flashlight buhat ang simbahan. So atong biktima ini na tindog kagitsik ang sadwa. Di na muli na pagtamuhay sa ilang simbahan. So nakabatis kang nagpokag siya muli na ino sa pilit. Then, namuli na isisipay sa iya brother-in-law nga si Pilos. Bukang dito ang mga aton ang suspect natin. Aksyon sa porosyon sa palayag ni Milgariho ang Deputy Police ang Tabantalan PNP. Sa ibang nga balita sa Nokpo, nakaumpisa na man sila Aksyon sa pangbakunang kapulisan. 566 na ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo ang nabakunahan na. Sa 566 ang may pinakanabo diri nga nabakunahan amo ang syudad sang San Carlos Action Rex. Pero may ara diri sang mga manwaho nga bisan isa wala pagid sa may nabakunahan nga pulis. Manwa sang Pulipandan, Manapla, Candoni, La Castellana, Hinubaan kag Pontevedra. Bisan isa diri wala pagid sa may nabakunahan nga pulis. Uy pa ni nabakunahan tong sa Manapla to? Waay, lima ni ka Manwa Sumrexo, bisan anom. Bisan isa sila wala pa may nabakunahan nga pulis. Ay. Oo. Pero ang iba niya, mga frontliners na sila, dapat din panguna na sila. Gani man sa Brex, kag ang kuanduli dire bakuna nga ginagamit, hindi iya kay hatag sang national headquarters kundi sa nabilong na LGU dira sila magpabakuna. Oo. Hindi alin sa national headquarters gali wala pa di sa Negros Occidental yan, no? Why sa Brex? Ano naman lang nagurong kaso ang ginahimo sa iban nga mga police stations? Oo, amo man lang guidelines gid kundi ka nag-duty, tibra ka pa bakuna Why sila isang kagalingan nga allocate sila nga bakuna sa PNP, wala Action Rex. Dira ka na yung masakop sa LGU. So, ining anom, way balokon nga, way pagin mo ng pabakuna, bisan isa diri, suliton ko Pulipandan, Manapla, Candoni, La Castellana, Hinubaan, kag Pontevedra. Amo ning mga lugar nga wala pagin may... Ha? Manapla? Oo, Manapla, Pontevedra. Candoni, basig pa-monitor mo sa Subong, La Castellana, Hinubaan, Pulipandan. Di ang iba niya nga mga banwa kag syudad dyan na may bakuna na nakapabakuna na yung iba nagsubrex. Amo lang yung 5 nga nalawagan, o kung anom nga nalawag ko Subong nga wala pagin bisan isa ka pulis nga nagpabakuna. Jesus. Amos na asta sa sini nga mga tinion. Anong chief of police nila daw ay gina mag-request sa mayor nila pila man ang pulis kada banwa man? Inisyatibo na tanis ang chief of police mo, hindi man padikit kundi ma-request lang kay ti mga frontliners man sila ho. So, odyan naman, pero ang San Carlos ganyo 90+% na bining guro, nabilin sila guro, may 5 na lang lang kapamakuna sa personal nila. Oo, kay damo na to sila. Sila yung nagapangunas mo. Ang iba naman din mga manuwaman niya nagpapakuna di jutay. Pero at least na umipisa ka na nga naka... San paano? Gamat-amat ya sila? Nagamat-amat sila yung kapamakuna. Action Rex. Mayara di ang hinigaran isa kabilog. Ang sibalay may isa ka nagpabakuna. Do ka kini aw. Digid lang na schedulean sang banwa o kun syudad nila 5 da ka PNP o 10 da ka pulisa kinanglano namon mapabaksin galing ti tod man way man pilitay pero ti dapat gid nagkapabakuna. Ano kay frontliners sila mo? Ara sila sa gwa to ti way pag nakapabakuna action. Sige. Pakaronan tani sa hapon ang preparada ang mga naserbihan sa warrant of arrest sa mga illegal drugs ng mga operations, kagiban pang operations ng PNP, mag-aumpisa na gid sa pag-usar sa body cam ang mga kapulisan diri sa Negros Occidental.
action rex sa masunod ng mga kinadlaw. Tinang balita gikan sa Dokto. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita ng Aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pagbalik naton karon balita ni Aksyon na Marlon Hinovia kag Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Pero ang mga si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kag iban nga mga opisyal ang nagpanguna sa groundbreaking ceremony sa duha ka mga school facilities sa San Carlos. Mga kaaksyon, isa ka eskwelahan ang patindugon sa Hunob Elementary School kag Punod Elementary School sa San Carlos City. Mga kaaksyon, mayo ha, duha ka mga sitio kun barangay, no? Punod kag Hunob sa San Carlos City ang gininagurahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kag iban nga mga city officials ang nagtambong didto si First District Representative Gerardo Balmayor Jr., First District Board Member Romel Dibulgado, San Carlos City Mayor Renato Gustilo kag Vice Mayor Christopher Paul Carmona. At tuman didto ang mga sa San Carlos City Council members kag iban nga mga officials San Carlos Division Superintendent Anthony Leobet dito man sa mga school administrators kag guest from Department of Education. Mga kaaksyon, ayos, sige. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, Aryo, may tisian na kita. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga
inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw Ayos, may lang pagpamati, Madam Virginia San Antonio Olpenda, panyaga sila samtang nagatupad gid radyo. Salamat gid. Thank you gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. No? Happy panyaga. Ano nisa? Miles Verano, why me discrimination? Di pam-vaccine not nice. Why ko ni kabalo kung ano yan yung botsing ganon. Iel Brian Baluwes, may lang pamati na. Torres Alex, may lang monitor. Purok Laurel Mansilingan, tamyaw lang ko kay Mrs. ko. Amo na yung tirada. May Torres ga monitor sa Bea Live sa 88 Mall. Okay. Thank you so much, Sir Alex Torres, no? Kay Marcian Paragiton, dira sa Barangay Purok 18, sa Purok 18, Barangay La Granja, La Carlota. Thank you so much, Marian Paragiton, no? Gian Resisio, Barangay Sir. Okay. Thank you, gid, Gian Resisio. Melchorita Ferrer, thank you so much, gid, no? Bastigerhen, sir, salamat kid. Great lang amigo ko. Happy birthday, Architect Randy Ordiniel sang Homeworld Construction. Salamat gid. Thank you gid, Bastigerhen. Thank you so much gid, Baste, no? Siling ni Miles Mater bitter no isikyo maski wala funds. No isikyo gani man. Kon mi fans kon isikyos kam mana gyapon nila. Alin sa kay Miles Marter, no? George Gargasiran, wow, promoted na si Sir Mabugat, maging Brigadier General na. Congrats. Merlin Hamon Flores, may lang pagpamati kay Merlin Jamon Flores, no? Dira sa Hinigaran, Family Flores, nandiyan sa Liboon, especially sa ilan nanay sa Narawis, no? Maylin Hamon Flores. Inday Blaza, may lang pagpamati. Payungayong Rinan, salamat gid. Rofi Libran, dira sa Kabangkalan. Thank you so much, Rofi Libran. And Utay Benedicto, dira sa tamiyaw lang si Barangay Kapitan Marlon Bibing Canillo, sang Barangay San Jose, Sipalay City. Thank you gid, Utay Benedicto, no? Pelton Lipora sa Pasay City, salamat gid. Poland Rivera, may lang pagpamati Poland, dira sa Barangay Lalagsan, La Castellana. Thank you, gid. Poland Rivera. Mario Garay, thank you so much, gid. Chris Migador, Tesigador, kag si Bob Gador. Thank you, gid, sa tapi ni Kabangkalan. Chris Migador, thank you so much, gid, no? Chudi Plisario, may lang pagpamati, Chudi. Happy birthday lang ako na po, si Erin Gray Morillo. Thank you so much, gid, no? Humalumina, present man. Si Melchor Canilas, thank you so much, gid. Pabati naman sa Pamilya Canilas, no? Pamilya Canilas, Arana, Cagureya, sa Barangay Bakong, Bago City. Thank you, gid, Melchor. Romina Asibido Mimbela, okay, sige. Diri naman tanay sa Daloma. Mang kwanta diyan na sa idalom nga portion, no? Donald Kabasag, present naman siya. Thank you, gid, Donald Kabasag. Okay. Diosdado Proponga, listening from London, England. Thank you, gid, Diosdado Proponga. Upo dara kay Mrs. Helen Golmatico Proponga. Salamat, gid. Halong lang kamo dara, sera. Diosdado Proponga, no? Ayos, sige, ang iban sini pakarunan talang ni siguro. Ayos, sige, dalig lang kay matagda na pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diri gilamang madugay.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalik. Sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:56 ang aton oras kadasig lang siyang oras na ba. Sige kadtuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa pagbakuna ho sa mga barangay sa Negros Occidental. Plano nga ipatuman sang gobyerno provincial per barangay na, hindi na magkadto sa mga banwa kag banwa or syudad kag syudad. Kadtuan tabing balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar. Aksyon Rex, amo ng isa sa mga ideya nga naduduman sa gobyerno provincial sa tinutuyo nga parang malikawan bala ang pagdinagsa ang mga vaccines pareho sa pila ka mga pero sa natabag Aksyon Rex sa pila ka mga malls diri sa may syudad sa Bacolod. May ara sang barangay per barangay nga vaccination nga ginaplano ang gobyerno provincial. Ini nga plano ni i-submit pa nila ini kay Governor Bong Lacson kag sa ulihan ni sesyon ara kay Gov Lacson Rex. So ang pakunahan ini mga A4 na A4 priority group. Amo na sila mga essential workers kay hambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Tuman kadamo Aksyon Rex mo sa population sa mga essential workers diri sa probinsya. Sa subong ginahikutar ang pagtapos sa mga ara na lakip sa A1 tugtog A3. Amo ni sila ang frontline health care workers, ang senior citizens kag persons with comorbidities. Ginatinguan sa nakalain-lain nga mga panuwag kag syudad na maubos ni tanan bakuna ang mga ara sa ila sa listahan antes mag-proceed sa plano kapag bakuna sa mga A4 barangay per barangay. Yari si Atty. Diaz. In fact, some of our LGUs are already preparing, coordinate na kami on how to approach ang A4 natin when it becomes available. Hindi kami gusto nga magtinagsa sa aton nga usual nga centers, vaccination centers na. We are discussing the possibility of doing it barangay by barangay. No? Ang karailamasang palayag ni Atty. Diaz, sa mga adlaw, July 29, may 2,826 vials sa Johnson & Johnson ang gidulong naman sa nagalain-lain nga mga banwa kag syudad. Sa buman nga aga, ginpalayag ni Diaz nga si Governor Bo Lacson magapagawa sang bagong executive order may kantanan sa pagpalawig sa General Community Quarantine, GCQ quarantine status sa Pugos nga Negros Occidental sa bulan sang Agosto. Ang status naman Aksyon Rex noon ni PDMPD Head, PIMT Commander Dr. Zephyr Gerhard Takelian, matamat man Aksyon Rex nga naga-okay. Matapos nga nagka-positibo siya liwat sa COVID-19. Pila na sa gani kadlaw? Monday to nag-positive. Lunes to siya. Mga more or less, mga 4 days or 5 days? Mga dira-dira na Sorex, mga 5, no? Pero sa mambukal sa no?
mamukal siya, naka-quarantine. Good news man nagsunrex kay tanang miyembro sang family niya, negative. Mga naka-close contact niya. Ang sa opisina niya? Ang sa opisina niya to, negative man? Negative Aksyon Rex, rapid test ang kuan ang patigayon. Tutay ang isa ng exposure Aksyon Rex ay kung balikan may mga meetings giban siya hambal ni Diaz kagin tambungan pero hindi lawig. Mga tag 5 minutos lang ang istoryahan ay kagway siya sang dako nga pagtalipon Aksyon Rex nga gin tambungan. Kasi kung nasurod nga si Mana makabalik man si Kailiana. Para nga panayos ang serbisyo niya dakong papel sa ribo sa pag roll out no sa nga bakuna sa nagalain-lain nga mga LGU. Ang aksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herumaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Subo-subo maning balita kay si Iris Magno nga taga Iloilo, taga Haniway ni Siabla mo. Si Iris Magno na pierde sa Thailander nga kaengkwentro sini sa flyweight class sa round of 16. Pwerte no. Sige lang okay lang. Perdi sa kay Hutamas Jitong or Jipong. Ay pwerte. Sige sige lang si Yumern lang aton sining paglaom basi pa man lang magkasulod sa finals mga kaaksyon. Pero sa mga kaaksyon ta, life extension, vitamin D3 anay ho, nagasuplemento sa ikaayo gid naton sa mga katulanan ta, ang immune system ta ginapabakod yaman sini, no? Kag nagabulig man maintain sa healthy blood pressure nato, no? Ang calcium sang life extension vitamin D3 naga-contributes man para normal muscle functions. Kag ang vitamin D nagapanormal man isang absorption, utilization sang calcium and phosphorus. Report. Upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex sa Pellegrino Cantong. Ayo di Purma. Galupok ba? Muna siya ang ginapabot na, no? Okay. Sa masunod nga bulan, no? Sa masunod nga simana. Nasun simana. Oh yes, Aksyon Rex sa Cantong. So dapat nga malipayon. Ikaw, pag hindi ka mangin masinrupon, kag magyuhom kapirmi sa ginapaabot sa masunod nga simana para sa aton kaayuhan. Para nga mangin malipayon ka. Malipayon gida. Sige mangin malipayon ka, Aksyon Rex, no? Hindi ka mangin sige lang bala. Masinurupon, no? Hindi ka mangin masinurupon, no? Dapat mangin malipayon ka sa matagal daw adlaw naton nga ginahimo tungod aton ini obligasyon nga makahatag impormasyon sa pamunuyo kag pabuton tang kayuhan sa masunod nga bulan. Okay. Ayo di Purma. Nagarime, no? Garime gid. Mayong hapon na kay Joseph Chua, no? Kag kay Manuel Ko, no? Nalipatan na sila. Kamonitor sila. Ay, kamonitor sila. Nagali kay Waita time bla permiaw. Gani man. Buti kagawa jo, pwede kasi Kapitan Chad, Araman sila. Okay, good. Kamonitor sila subong. Salamat, gid, no? Way sila kuan Gari ak. Ayo di Purma. Way gari aka. Si Mami Opilia Oy sa Panokoy ka pamati man sa aton.
Kag si paring Art. Kamusta sila subong man? Paring Art kag si kumari ko ninit ilagison sa Spanukoy da. Hidlaw man ko sa ila mo? Oo, ito yung natural. Mangin mahidlaw kita sa ila kay wag kita kabanding-banding. Ayo di porma. Wala gid sila sa COVID-19 ko Aksyon Rex. Ba siguro. Basikon ka panimuron sila blas panigaron sa panigaron. Bakit niya basikon may Delta variant pero palayo lang, no? Matapikal kita kag mga root code kita, no? Ang budlay kon ang Delta variant ka magpasok sa bulsa, no? Naamo nang budlay. Ayo di porma. Si Torres Alex ga pamalakpak gido. Gano sa? Ga pamalakpak. Hindi ka mamalakpak ka kasi maglabay ang EPM kag magsiling sila ng may basura kag magyan kag magkuha ka sa dumadunot, no? Laban. Hindi ka Alex magpalamamalakpak da, no? Laban. Dapat magagipasipos ka lang da, no? Pag magpamusi-musi sa imo kalimutaw, no? Si aming kadinas Berling ara man, no? Ara siya. Si Aming Ming. Si Aming kilala mo? At isa na siyang kuringko, no? Si Louie. Louie Himutiyara man, no? Ato na, listener to na. Taga-Kawayan. Yes, tama Kawayan nga kapamati. Pero nulong po, tapos ta, Si? Tinulong isandoy. Buta, daway mo nga pabatsyag man. Daway mo nga pabatsyag man. Dr. Minis sa Bacolod sa Dumanan yung negosyo, diba kasi pabatsyag sa ato na? Busy siguro. May gubirahon ta sa ino. Ayo di porma. Si Leonila Tarosa naraman, no? Arasa. Leonila Tarosa. Leonila Tarosa. Tarosan. Mo sila. Si Pulan Rivera, gali sa La Castiliana, raman, no? May taga Castiliana, may taga Kakawayan na mo na sila, no? Pulan Rivera, kag si Precasoy de Fardilesa. Engineer Arthur Normandida. Nan. Kay Engineer Marlon posisyon, no? Nan. Pare posisyon ko na mayo, kay basi ko makachamba kami ni Pare-Rex na. Posisyon mayo, sir. Okay, kay lapit basi... na lang taguro mag-clear niyo. Gani mag-clear tati, mga posisyon kita mayo, no? Kami ni Pare-Rex, mga posisyon madasang mayo, no? Ayo di porma. Si Jenny Solgo, no? Siya tayo. Monitor sa Bulig pala. Oo, may namay tawaan da. Ang paho da, kamusta? Ati ang paho supply subong, no? Ay, go. Ba't pag-imara, subong masupply pala subong sa dulid, ha? Siguro mayara, eh. Kay classmate ko da, Romel pang subiron. Classmate, may yara ka na supply sang paho sa Gimara. Lang di, Ayo di porma. Hapita lang di. Happy, okay. Ay, sa Cebu gali si Aming. Si Aming Berling. Sa Cebu? Mga rosgid ko sa inyo pag magkita ay kitada sa Bacolod. Hermes sa Cebu. Sa Cebu, okay. Sa Cebu siya gali Cebu. Tinali lang kami da Cebuano. Ang Cebu, delikado. Bakit ka taas mo ito yung lakaso? Gani man. Hindi ka na magwaming kaya kasi matapikan ka na sang alpha variant sa Delta. Ayo di porma. Amo nang delikado, totoo, Aming, no? Gani man. Ayaw ka na mag-kuhan. Aming Cardenas, Biringre. Kuring Karos, Kuring Karos, Kuring Karos, Sobra pa na sa Kuring Karos na kung matapikan ka, pang ruskos ka gina. Gani man. Sige, kay alang-alang ko may matakbo na ko sa Iloilo. Iloilo ka to, dugay-dugay wa. Ang Rex tarang nubo, nakit ba ng supply sang siya po din sa masyudad sa Bacolod. Busy na sa personal ng observation ni Police Lieutenant Edward Bolivar, ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Sa ato sining interview karong ginamang okto, kay siya mismo naka-observar ang ila sining mga recovery sang shabu masyado naging kakagmay nga mga sachet i-compare sa nagligad nga mga binulan. Aksyon ko daw binulto-bulto ang ila sining pag-confiscar, no? Kapasalamat pa sa mga napulok ang mga police station diri sa Metro Bacolod, kapitang taga-PDEA, taga-RDO, nga nagabulig man kampanya kontra droga diri sa syudad sa Bacolod. Mismo si Bulig pa nagsiling nga apektado gid man ang supply sa Cebu hali sa mga drug pusher bangod sa sining wala untatila nga drug operation upod sa iban pang mga unit sang drugs diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Pagati antas si Bolivar sa interview sa Aksyon Radio.
Well, with regards to illegal drugs here in Bacolod, this time the situation is decreasing because of our continuous operation and also by different police station here, continuous operation, and then the other concerned agency also conducting their continuous illegal drug operation. So, in my own assessment, the decrease naman ang situation with regards to illegal drugs in Bacolod because of the good leadership of our city director, Sir Placido, the different station and my unit continues conducting this operation. Medyo kumukunti na lang ang recovery. Is an indication nga ang supply is decreasing. So those continuing their illegal drug activities, as early, they should stop their activities. Kasi at the end of the day, talo din sila yan. Wala ding magandang future ang yang gawain. Para naman ang mga young children hindi naman ma-victimize. Aksyon si Police Lieutenant Edward Bolivar at kapamuno sa City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magpulog report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Commercial patong aton sining partner sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Karon dugay-dugaya sa kay Arex Alpa. Sakitian ko kadlaw kita ay kamong duha kadlaw. Okay. Thank you gid. Salamat gid sir. Arex Alpa. Ara nang aton sining counterpart sa syudad sang Iloilo. Ang aton sining Aksyon Radio Iloilo mangisayod tato kay Aksyon Mario Hilonggo. Sa mga balita. Welcome, Iloilo. Maing hapon, Aksyon Mar. Ara na si Aksyon Rex. Okay. Standby, Aksyon Jeremy. Check tanay si Aksyon Rex sa aton nga region-wide tandem broadcast. Welcome, Bacolod. Mayong hapon, Dol. Nano maning kapigaduhon subong ang delivery riders ang GNT ginhold up na, Dol. Mga 1.7 gid ang nakuha kuno, Dol. Dako man ang nataban to sa mga suspitsado nga nag-hold up to sa hindi man to delivery kundi daw personnel bala sa JNT muning naga-deliver sa mga parcel kung order kabla online. So ang ilang nga isa sa mga personnel nila madeposito siguro to kung tali sa collection nila sa bangko pero kainasang aga hold up sa barangay Rumbang Pututan titapan to ang 1.7 million to nga inog deposito tani Abdol. Dako gawa ba pilang kabilog ang hold upper ni Dol nga nagbangga ni sa magangkasanay ni sa delivery ni? Ang initial nga information duwa may ara sa nga motorsiklo pagkatapos do may lookout pagid ko no. Ang natabo din may naglagas man kunong pulis hindi taga Banat ang Pututan may pulis kunong natabuan at that time naka-assign to sa isa ka lugar sa dito daw Aklan ugaling why man to gid malapot kay anong bato mo da kay ang nagapalagyot yan nakasakay sa motorsiklo nagalagas nagadalagan lang Abdol. Amo gani man ti kabayuntang nga mahatagan nig talupangod sa aton sining nga mga otoridad dira sa banwasang Pututan ining natabo sa inyo dira nga pagpang hold up diri sa amon maro tawhay pa sa gihapon pero ti ginapabot namon within this day or buwas mapagwa man sang executive order ang alkalde namon sa gihapon, Dol. Ari sa gihapon kami sa GCQ with heightened restriction blood okay man lang, Dola. Pisar nga ti limitasyon sa gihapon ang pag-ios diri sa amon ang sige man bakuna namon galing kay daw jutay nagid supply namon sang GNG bla ining Jansin para sa kwan pero may nagabot man kami diri sa inubak naman, Dola. Basi kon mahatagan manig talupangod sa aton sining local government diri sa syudad sa Bacolod plus ang aton sining kagining sa probinsya blas ang Negros Occidental
padayon sila yadol nga pangbakuna ho. Kay ti daw himuon ay pang barangay na mo ang pagbakuna planong ipatuman isang provincial government na bondol diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sabati mayo man nga plano Abdol no, pero dali lagi bala basi ko interesado kani kay may breaking story kita diriyo upod sa aton nga bitter border nagikan sa Iloilo City Hall. Go report. So masubo nga balita ni kinuwari na disaton sa syudad. Aksyon Jeremy sa report Mr. Sige. Nakarapang sa first Delta variant case ang Iloilo City. Based sa information, halingin sa saritra niya, ng paagos ng lalaki nagpa-test sa Western Visayas Medical Center pag naka-experience sa influenza like illness. Nagpositibo siya sa July 9, pag pa-receive test niya sa July 23, nag-positive pagid siya sa COVID-19. Ang asawa, sa 30 years old, isa rin sa ka-empleyado sa isang kakumpanya sa Molo District, ang iyang asawa, nag-positive man sa COVID-19. Sa Cebu, yun sa idalom na sa strict home quarantine ang mag-asawa. Okay, dali kitang. Aksyon na Rex, si Aksyon na Jeremy Inventar nag-report sa kay may first Delta variant COVID case na kami sa Iloilo City. Aksyon na Jeremy, 30 years old, ang edad daw about ang iya asawa. Wala pa kita siyang data kung sila ang edad sa asawa. Aksyon na yun, limited sa so far ang ato niya information regarding sa asawa sa nagpositibo. Ano ang status sa subong ng duwa, Aksyon ke? Naka-home quarantine sila. Okay. Daligid lang. Standby Aksyon, Jeremy, kay basi ko may pabangkot ang aton nga Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Rex? Ti banibag-o naman ang problema. Ti isa sa bahin sang syudad sang Iloilo while dito sa Antique nakaligad to nga pila ka bulan daw may ara man. Kabayuntang hindi lang magtabok man di sa amon kay parang bisan paano bla matap na gilayo na Aksyon Mar. Siya mo gani na no, first Delta variant nga COVID case ni diri samon sa Iloilo City. Pero Aksyon J, ang iya asawa positive man sa Delta variant sa Aksyon J? Yes, Aksyon Mario. So meaning duwa sila. Ang asawa yan nag-positive pero wala na specify kung Delta variant man. So meaning nga ang confirm pa lang niya so far amo ni ang 30 anyos nga empleyado sa isa ka private na company. Yes. Okay. So ang pagpatest sa iya last July 9. Yes. So 23 na kasano ang second diya nga swab action na diya? July 23 pero pag receive swab niya positive sa gyapon. Pero ang second diya nga pagpa-swab Delta variant man to gyapon? Wala na specify ang sa information ng naton nga wala ni isang travel history ang nag-positive sa Delta variant kag wala nang sa close contact sa iya nga ginatrabahuhan. Okay. Sige, no? So, gina-check pa din nato na dugang. So, tiyan mo na masubo ni Samon di Aksyon Rex, Aksyon Radio Bacolod. Kaiti, the first case na din, Delta variant sa Iloilo City. Ang Delta variant nga dahante, medyo madasig ang iyang paglaton bala Abdol. Gani man ti maro subo nga klase ni nga balita pero naka-isolate naman sila kag home quarantine ang status nila. Empleyado to siya sa isa ka private company dira sa inyo dol. Check tabi sa Aksyon Jeremy, Aksyon Jer. Wala naka-specify kung ano nga specific nga company. Ang ginhatag lang information sa Iloilo City Government na isa nila ka-empleyado sa isang kumpanya sa Molo. Okay, Aksyon Rex? Gani man sige pagro aligmat lang kabayuntang dalang na asta din yan na nakuha ko no ang kaso na nakagwa na sa nagkakadto sa iban nga lugar. Aksyon J, may travel history siya na nakagwa abi siya dire sa Iloilo City. Wala action Mario, wala siya sa travel history,
wala man siya sang close contact sa iyang workplace. Okay, so ang pamangkot sa tikon wa isa sang travel history, wala man siya sang close contact sa iyang ginaobrahan. So paano siya nagka Delta variant sa Abdol? Amo gani na daw ka budlay man no daw ka palaisipan man in a ways ti kabayuntang hindi na mag laptop na. Ti ara mas la sa mayong kaimtangan kabayunta makalampuwas ni sila. Sining Delta variant ni ay oo kabudlay sige dol amo gani na ano si way nabot nga may Delta variant may beta pa kita may alpha pa kita pero ti balikan tabi si Aksyon Jeremy so ano ang lihok subong sa city government Aksyon Jeremy Subong na nag-order na si Mayor Jerry Tranyas na ang balay sa workplace under lockdown. Extensive contact tracing man sa Gargis para sa mga co-workers sang nagpapagay sa Delta variant ang hinahimo subong sa City Government. Sige. Salamat ka, Aksyon Jeremy. Jeremy Pantari sa Lingiro, Aksyon Radio. Go! Report! Dugdi halong lang kami di Abdullah kagati sa inyo man dae kay kabudlay nga dan sitwasyon mo hindi mo bla sigurado pero basi interesado kadugay-dugay kang patrol namon ato to subong sa Banwa sang Haniwayo sa lugar sa balay sang pamilya Magno wala tong Ilongga boxer nga si Iris Magno nga isa sa mga nagapasakop to sa Tokyo Olympic Abdol. Gani man mas mayo dol kon ato didto ang ato sining patrol pero daw masubo man sa balita ni kay Iris Magno kay daw na pierdi sa Thailand sining pag-inkwentro ya sining udto dol pero ang isa ka boxingero taya gahulat-ulat na lang dol sa masunod nga sambuwa. Ate mo na gani no kay Tibisan papano pierdi daog ang importante nga naka dos ano lang at nakalabot kaya to imoya sa Olympics Abdol si ang wagid siya palad kay napierdi siya sa kay Hotamas no Jotamas Jetpong sang Thailand si Ilongga boxer nga si Iris Magno tin aton nga patrol ato dito I don't know kung na pwede naton sila ma-check aksyon na BEM kay para nga makakuha kita sang reaksyon bala kag interesado man ang aton nga aksyon na radyo Bacolod direkta dito sa Banwa sang Haniway kay taga Banwa sang Haniway ni ang pamilya niya mo Abdol gani mandol basikon may signal na tato mahulat-hulat kami dol kay para man sa aton taga Western Visayas na gidna amo na gani sang una pag-practice naton nga duha daw gid-gid tagin pala dol. Aray na patrol tao standby action kike kara ka mo sa balay sang pamilya Magno kek. Yes, Aksyon Mar, exact location diri kita sa barangay Tamuan, Aniwaya, Iloilo, mga 6 kilometers lampuwa sa proper sa Aniway. Makita nyo subog ang mag-asawa Rodrigo kag Eva Magno ang si Iris ni sa anong ka magulutod ika dua Aksyon Rex, Aksyon Mario. Ano ni Iris dirike? Ano ni Iris Magno si Mr. Rodrigo kag Eva Magno? Amo ni iya ginikanan. Ginikanan kedo, okay. Oo. Pwede ka mo kapamangkot sa ila kaya may mga monitor man isa kag isa. Pwede gid Aksyon Mar kung ano ila reaksyon sa sambuwa kay na sa hampang sa nga ilabata kontra man to sa tagaiban nga pungsod. Okay. Chay, mayong hapon no, Choy. Live kita subong sa Aksyon Radio Iloilo kag Aksyon Radio Bacolod si Aksyon Mario kag si Aksyon Rex sa Aksyon Radio Bacolod na nakalantaw ka mo sa sambuwa sang imong nga bata nga si Iris Magno kag sa kasumpong to nga taga Thailand. Mayong Otto, Aksyon Mario kag Aksyon Rex. Nakita gid naman sir ang pagampang kang bata naman. Okay. Gali kiti wagin parad wagin siya nagdaog no kontra sa Thailander to. So initially ano ang pagkakita nyo na perde ang bata mo? Ano ang inyo initial nga reaksyon na Chay? Kanaman sir, okay lang kanaman. Basta
importante nakita namin nga mayad ang hampang kabata namin. Okay. Dali lang kay basi may pamangkot si Aksyon Rex. Aksyon Rex. Ayos, salamat kay Aksyon Mar, no? Sa kay Mrs. Dra kay Sir Dra sa Haniway. Sir, pila ni magpasakop si Iris sa amuning kahiwatan kag para may baluan nato ano siyang edad nag-start gid sa pag-boxing ni Sir? Nagampang tanal, sir. Training, mga 15 years old tanal, sir. So bali, first yan nga pagwa na sa Pilipinas nga hampang niya. Training pala, sir, kaya sa Niway, sir. Dyan lang sa Niway, pero nakapasakop na sa iban nga mga events magluwas dira sa probinsya, dira? Paghalin na kaya, sir, sa Niway ay napilian pa na sa Philippines team. Yung padarata nga dyan sa Manila. Pero why ka na pati kinahampangan kaya sa Niway, mga intertown. Okay. So first appearance siya nigli sa abroad nga competition na ma'am? Santo yata na rin, sir, sa Baguio. Suruan na, sir, may Aksyon, may SEA Games, may World. Nalibot na rin, sir, bilog ng kalibutan ka, boxing. Okay. Pero nakadaog man sa mga previous siya. Luwas ni isang ining enkwentro sa Tokyo, Japan, no? Nakadaog na gid man sa ma'am? Oo, sir. Naka-bronze na nasang 2015 sa... Basta na ginampangan, tapos sa SEA Games na dyan. Naka-silver medalista na, sir. Okay, tinanong nga to sininabatyagan matapos nga bisan paano nakita naton siya, anong nabatyagan naton sa sininghampang ya karon, ma'am? Malipayan din kami, sir, ay ang kadamdanan kang pamilya naman, kag ang mga bilog na Pilipinas, indara pinilini, kag kita na ang mayat na nga pagambang. May before pa ba nabing nagpasakop ni siya sa mga international nga games, no, sa boxing. Sino gid ang nag-encourage sini sa iya, Mrs. Eva Magno, ma'am? Sino gid nag-encourage sa bata mo nga training ka sa boxing, kay basi kon pinakadlaw makapasakop ka sa international nga mga hinampang, Mrs.? Bali, sir, nag-eskwela tayo sir sa school. Sa plaza, Kaniway, turo pala dyan ang mga basketball, mga boxing. Ang pagkaisa ng istupad sa balay naman, ganyap na nga ma-training sa boxing. Kaya nakita pa na ni Coach Roger Katoliko. Amura si Coach Roger ang anang coach nga nag-training ka na. Okay. So, umpisa nga nagsugod-sugod training ni si ang bata mo si Iris, si Coach Roger Katoliko ginang iya nga coach ni Mrs. Oo, sir. Hasta subong. Oo, sir. Okay. So, kasano ang pag-istorya nakatawag sa inyo after sang iya nga hampang subong o kunon way pa? Oo, sir, nakatawag ka na, sir, sang July 27. Birthday na, sir, mo. Tuyata na sa Japan ng birthday. Okay. So, anong mensahe niya abing nga ginapalabot sa inyo sang July 27 nga nakatawag sa inyo, Mrs.? Nambal na lang, sir, nganay. Pangamuyo gid ka mo, kag kabay pa nga magdaag man tanaw, sir, para nga makatibawas man kami sa kapigadoon, Ikapila mo ni nga bata si Iris ka ni ma'am? Kaduwa, sir. Sa pila ka magutod? Anom, sir. Anom. Ikaduwa siya sa anom. So, ang ikapilang babae, pilang lalaki? Apat, sir, ka babae, duwa ka laki. Okay, sige. Basi may pamangkot pa si Aksyon Rex, Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Rex. Okay na, Kodola. Sige, ikaw lang da, naibala da.
Ang importante nga tinakabati kita sa tingog sa Iloy, no? Bisan tuod nga naperde man siya sa Thailand, pero ako naman nga bugal ni kinakalabos siya sa Olympics sa Abdol. Gani man ti bugal naton ina nga taga Rion size pero taga Haniway gid na sila Yadol. Oo, Haniway. Sige, Mrs., no? So, lastly, may gusto ikaw nga ipaabot na, Mrs., sa aton nga mga taga-palamati sa Aksyon Radio Iloilo kag Aksyon Radio Bacolod, Mrs.? Nagapanatil Aksyon Radio, nagapasalamat din ako sa mga kabugtuan ko, sa mga pagkaparintihan ko, kag sa bilog na Pilipinas na nagsuporta, nagbulit pangamuyo, kay Nini. Madamog gid nga salamat kaninyo tanan-tanan. Sige. Aksyon Kikik, bawti daw lalagson gid ang oras namon. Di salamat gid Aksyon Kikik. Kikik sila sinalo sa Iloilo, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Bawti Abdol, ga pamaypay na yang akon nga technical partner di sa pihak. Amo man gani, do lang akon dito kayina pasaga pa si plato pero napawalaan ko lang do walang alang gid ko dol sa oras ti kitahin na lang kita buwas dol. Sige sa rumando man ang importante nga nakatabi dahi ta subong adlaw. Salamat gid Abdol. Salamat gid Aksyon na Mario Hilonggo, ang ato sining nga counterpart sa Isla Sang Panaya. Daw ka kulabos kita sang oras ta. O dire kita nayo makabulig sa constipation. Gusto ninyo ang constipation is a mother of all diseases, mga kaaksyon tanan-tanan. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahilangan. Responsable at pagbalita, kagayang na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalangga kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insult. Ayos, kulabos na kita sa Tiyempo. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Ginamang Manugay. Kag sa Waita Malabutan, pabuasan tayo niya. Salamat gid ako ang inyos ni Aksyon sa kanginan Aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon!
Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo